Kumpil sa Cabugao Norte. O magasiling magapakonfirma kamo magasiling ako nga laninyo batuna ang tanda sang dulot sang Espiritu Santo kung mahambal ko na ini magsabat amen abiliwat ko no batuna ang tanda sang dulot sang Espiritu Santo amen. Tapos sina kang paunto pa mo hindi tandubon mong inabuyahan tandubon nagalisin siya na kumadaan kasi magsilita mo si Padre na pang chansing parte niya sa seremonya no ang tanan na ginakumpirmahan ginahatakan sa lana diri sa akta tapos ginatandog ang kuya kay ginahatakan sa paghidain. Ang igasiling ko ang paghidain tiyara sa imo, ang sabat kagyara man sa imo. Abitanan, no? Ang paghidain tiyara sa imo, kagyara man sa imo. Paano kita ng so magapalinya sa ila? By row, Father. By row, paano sila na row? Okay. Sino ang first row? Linya ng adaan. Hasta sa likod. Ang kumpirmahan maglinya na kamo sa inyo wala. Sige, linya na kamo adaan tanan. Ang pwede makalinya ng adaan tungtog sa likod, no? Para wala kita sinuyang sa tempo. Mga maninoy kag maningay, kung dako ka mo, si ihado o ihada, ipunan ninyo sila. Pagsukbol sa likod, palihog ay kadasi ka kung magkumpirma. Tugtog sa idalong sa basketball ring, sukbo na ka mo. So pagkatapos ko hapras sa lana, pagkatapos ko butang sa paghamba sa paghidain, natumato lang mo nga magbalik sa inyong pulunguan, ha? Okay? Kung so ninyo magpa-picture, ang nila ang kapakumpirma, tiya ko yan! Okay, ha? Sige.
tunang tanda sa dulot sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagidait yara sa imo. Amen. Thank you. No? Makakagin ninyo sa pagtahod ang inyong maninoy kag maninay. Mga maninoy kag maninay, i-check, i-monitor ninyo na ang inyong mga ihado o ihada nagasimba kahibalo ang pangamuyo nagabatong sa mga sakramento, ilabi na gid sa pagkonfesar, bisan makaisa lang sa isa ka tuig, nagapangalawat, kag nagakabuhi si maayo. Maayo nga pamatasan, maayo nga pangginawi. Upod siliman, after 1 month, pwede ninyo makuha ang inyong mga records, no? Karon, kung makuha ninyo ang inyong baptismal at confirmation certificates, mas manami din na matago ninyo sa envelope na plastic para kung bisan mag-ulan, mas mag-front naman wala. Hindi maano ang inyong records, pero importante din, mga ginikanan, nga ang mga records ang bunyag at firma pareho gid ang tanan sa Certificate of Live Birth. Kung kaisa nagalain-lain ang spelling, kung kaisa nagalain-lain ang numero sa pagkatao, kung kaisa, lain man ang nanay, lain man ang tatay. So, listahon din na, tanawon din na si maayo, agod na wala na kamo si palalipan sa ulihi. Madamo na salamat kay Sir Glenn Kasumpang. Madamo na salamat ng Son sa kinainang nila, sa atong mga sa Apostolic Council dili, sa atong mga katikis, sa tanan na nagpangabunlay ang matigayon ini, no? Pila tanan 127, abi ko 300 gamay dili. May ari nga way ay nakaabot ni araway. Kompleto, no? This is the most orderly pagpatigayon sa aton na konfirmasyon was sa Barangay Anilaw ako, kag magalibot kami sa mga nagkalain-lain man na barangay. Ang initanan-tanan parte sa aton pagsaulog o pagpapanghanda para sa kapiyasahan ni Santa Monica, which will be on August 27. Sa liwat, no? Madamo masalamat sa iyo tanan. Pa-picture na mo ha? Hindi na kami pagkakaroon, hindi na mo ako schedule. Oh, grabe mo. Sa makimo kung ka na isang pa-picture kami, alas-ukso na rin ka pa-ulit ka ro. Find a way, no? May souvenir man ka mo sa inyo nga pagpakonfirm na supo. Father Elmo, sa inyo tanan, madami